bahandi in Hiligaynon means treasure. So munang title sang song ini. The song revolves around the theme of treasure. So nagasugod kita sa first verse. It talks about the wisdom and the word of God that nga pwede gid naton makabig as treasure. But also this song is talking about the wealth and possession naton nga hindi naton mapabugal kay si Lord lang man ina nagtugot sa aton nga maangkon tay sila. Basically, the highlight of this song is really to point us to the real treasure, and that is God, God Himself. So, ang kasalayan ganit sang song, ang bahandi sang langit, ang hari sang langit. The treasure of heaven is the King of heaven Himself. Si God nihatag yan ang tanan sa aton. Nihatag ya ang butang nga labaw pa sa create niya nga universe. Ang iya kaugalingon, the creator of the universe.